Babayi, critical sa ospital pagkatapos ginbungguan, kagbaw, ginpalagyuhan sang driver sa pribado nga salakyan. Pamilya sa biktima nagapanawagan sa driver nga magsungka. Nakatutok John Sala. Na-trauma kami sa natabo. So, please give us peace of mind. Storyaha kami. Kaya mo ni makapahaganagan sang sakit sa ngamon tagipuson. Preska pa kay Ann Rose ang makalanusbo ang gindangatan sa iya utod nga si Roslyn matapos ginbungguan sang salakyan samtang nagatabok sa dalan sa banwa sang Santa Barbara Lunes ang gabi. Nagdugang pa sa pagkadismaya sang pamilya bangod ginpalagyuhan sang driver ang iya responsibilidad. Nakatabok lang siya sa kalsada mismo kag nakaabot siya sa Center Island. Hindi lang ko sure, sir, kung nakatungtong na ang lawas niya sa island or maybe nakatikang lang siya kag didto siya na side swipe. May dako nga pila sa agdang kag nagbanog ang bibig sang biktima. Nagapabilin pa ini nga confined sa ospital. Suno sa kapulisan madasig ang pagpadalagan sang driver sang salakyan. Gani nakakasigid ang side mirror sa driver seat tugas ang mabaskog nga impact. Posible sa dasig kay ang side mirror sa salakyan nabilin ang side mirror so subong side mirror ari sa amon. So kag kung ako man sa magtanaw pa imposible nga wala sang nabalaan sang driver nga nasagiit. Panawagan sang pamilya sang biktima sa sospek. Hindi ka lang magkahadlok. Kaya nga amon intention, maistoryahanay lang kita. I-clear lang namon and kag makuha namon ang side nimo, ang responsibility mo man, ang consequence ang natabo. Upo kay Hans Di Sierto, John Sala. 1 Western Visayas.